Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, last just 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Mayong gabi, sa liwat, kamusta naman mapalangka na buntag panabati region-wide, mga pagalagad kita sa Nabilin Valley 50 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, petsa 17. Kita sigla, no? Biyernes na edisyon sa inyo sa nga palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sa nga news team, aton sa nga mga correspondent. Sa liwat nga pagdulong nila sa isang pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa libro sang aton sini nga mga kapulisan. Southern, Central, kag Northern Negros.
course, ang ato sini mata kadulonggan oras sa kagabiyon ang ato sini nga Patrol 3 na para patrol. Kaya na pa nagalambiyo sa pinakabahin sa Metro Bacolod, may mga ginrespondiran na nga mga insidente. Durante naman nga amat-amat nagadalom ang kagabihon. Ano man nga mga eventualities dugang from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Nani Kirao. Ato mga pagbantay sa pinakaulihi, labas man nga mga balita sa national, update balita sa international. Ang ato sa nga monitoring center sa Action Radio Bacolod ginaman ni Action ang Defensor, of course. Opda magkita sa aton sa nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Henry S. Pulgar, backup kay IT expert Sir El Ray Dotilios. Sa kinandang nyo sa Lagat ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tobtol Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa nabilin na ng 48 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! By the way, updaman kita sa nga to siling nga mga technical partner dito sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago ang puwersa ni broadcast engineer. Ang amon siling nga chief engineer Action Noel Piñalan. Una naman sa ato siling nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Kagabi gidiscuss ko sa inyo ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadungangan. Ginadala ini sang Evergreen Herbal Capsule. Karong gagabi, sa walo diri apaton ko lang anay. Kay buwas ang apat ka nabilin, sipad-siparon ta naman ina. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Number 1, sobra nga sugar. Sobra nga kalamay, nagaresulta ini sang diabetes. Ang diabetes may mga komplikasyon kaangay sa inablamidyo na nagaburon ang pananawan mo. Isa ina sa indikasyon nga diabetic ka. Nagkaguba ako la iniblang imobla kidney masami nagakaguba. Ang pagkapilas nga hindi gilayon mag-ayo. Ang ginatawag nga erectile dysfunction kag iban pa. Amoy na ang resulta sang sobra nga kalamay o kung sobra nga sugar. Ano pagid? Sobra nga kolesterol. Ang sobra nga kolesterol magaresulta sang ginatawag nga hypertension, stroke kag iban pa. Ano pagid? Sobra nga acid magaresulta sang gouty, arthritis, masakam ka sa arthritis, gakaman kaman ko kisa sang kasakit pro kidney stone kag iban pa. Kag ikaapat, sobra nga asin. Ang sobra nga asin naga-resulta ini sa pagtaas sa imo sini nga blood pressure, hypertension bla. Dala dira ang pagkaguba sang imo sini nga kidney. So apat pa lang anay ang ginbasa ko sa inyo nga sobra nga dapat buhinan nga mo ini ang kabangdanan sa ginatawag nga balatian. So mo nang epekto kung nagatumar kita adlaw-adlaw sa ginatawag nga Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig ini limpyo, kabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton sini nga lawas. Ang sobra buhinan, ang kulang ginadugangan, sekreto ina sang Evergreen Herbal Capsule. More information, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang
Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang BIFAD, mabakal sa mga butika, ilabi na diri sa Bacolod, Sincere Drugstore. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga food supplement. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ini mga bahay sa ato sila kapagpalagad, ginaduro naman sa iyo sa kalawas ng Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Mangosteen Mangrano sa tawag nga antibacterial compounds. So ini sa pagtuon ha. Bangod sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap naga-tinlo kag naga-moisturize. In other words, nagadula sang baho sa lawas, pareho sang baho sa ilok. Nablang angsod ka, ang soron ka ba? Nagaka-turn off ginang mga tao sa imo. Kung babae ka, lalaki ka, soron ka, nagaka-turn off ang tao sa imo. So para nga hindi mag-turn off ang tao sa imo, para hindi baho ilok, madula ang baho sa ilok, feeling fresh ka, sa imo sini magpagpaligo, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa iyo sini papamalaklon, pagpadulong sa mga grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Of course, sili ka bahay sa aton, sili nga papalagan, ginadulong man sa inyo sa kalawan sa Santon Placer Valowel, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Placer Valowel, maayo ini para sa may mga allergies, kag may mga katol-katol sa panit. Santon Placer Valowel, isa kapahid, dula ang katol-katol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:18 na. Napuhag naman kag medyo daw nagtayog naman ang Bacolod. Tungod sining panibag-o naman nga shooting incident nga nagluntad karong gilamang gabi dira sa may dalan sang Mabini, Losuriaga. Area ini sang Purok Pagidait, Barangay 29. Ini pakapatay sa isa ka e-bike driver. E-bike driver ka lang bro. Ang nagatumba sa imo yan, di SUV. Worse kag ginagamit nga armas lutang, hindi pa basta-basta. Kalibre 45. Base ina sa mga basiyo kag mga deformed slug nga na-recover sa crime scene ni Police Captain Elmer Bonilla, ang mapisan nga hepe sa Police Station number 6. Santo say patay gini nga e-bike driver nga si Johnny Liso nga taga dinhi Libertad Extension, Barangay 40, Purok Kakatilingban. Damo Igo Islawas. Worse kay sunod to sa interview kaya na action dyan, kapamati ko sa pila ka mga eyewitnesses, ginpinising pa yan si Johnny Liso. May mga background ni si Johnny Liso nga kuno daw kagi manitukhang, kagi surrender sa Operation Tukhang. May mga pending cases, may mga kaso ginatubang pangawat, thief, robbery. So do diri karon nagasentro ang investigasyon sa atong sila kapulisan asto sa motive. Pero sad to say sa mga identities ang suspekto nagtiro gamit sa kalibre 45, wag ito kilala tubtob karon. According sa pila ka mga testigo daw, SUV nga gray o kung puti ang gisakyan sa suspect. Kurti, no? E-bike driver ka lang, pero nagatumba si Muya di SUV, ang armas kalibre 45 pa. Hindi sigurado kaya si Johnny Lo nga mapatay. Si Johnny Lo, gisikrito kaya kagin-kwan kaya plano giniguro ya. Nga patyon kaya kag hindi na pagtagaan kabuhi si Johnny Liso. Kita mo yagin pinising pa sa kuno-suno sa mga testigo mo. May igo sa ulo mo.
Pero nga nagsulot to nga bala siya, hindi ko magnubo to sa apat lawas siya. Ini karon palaligban naman ni Police Captain Elmer Bonilla. Pero buwas siguro saga balikan ni Captain Bonilla ang mga lugar nga posible may iban pagid nga mga CCTV camera nga hopefully basi makabulig sa pag-identify sa nga salakyan na even nga basi pa malang makuha ang plate number o kung bisan conduction sticker na lang sa tong SUV nga ginsakyan nga naglutang sining e-bike driver nga nagbakalan ni siya sa kakaha sa nga soft drinks. Pagwaya posangan sa waygid. Way ka kwan? Way ka bato Haplay untay buolya sa ginadala yaman nga e-bike. Puwerte no. Tinila nga hapon man no. Puwerte man ang drug operation sa Bacolod. Drug operation ang opisina ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. CDO office nag-strike sa areas ng Banago. Kuha ang lapit tunga man sa milyon ka pesos kabilis ng Cebu. Strike pa ng PIDEA. Mga surusobra man tunga sa kilo. Surusobra man tunga sa milyon man ang bilis sa Cebu nga na-recover nila. Daw pisan kag daw agresibo liwat ang kampanya sa aton sini nga mga kapulisan. Sa bagay itong kampanya sa kapulisan niya as always sa agresibo gid man. Pero I mean na pagpungko ni Joby Espinido. Kita mo may pangamuyo pa siyang ginhalad to sa mga pumuruyo sa barangay Banago mong puwerte si Espinido. Pero sa pag-operate sa CDO, waya ka opo si Espinido. Mga K9 niya lang ang nag-strike taro temprano pa kaina dira sa area sa barangay Banago. I-check na ito sila nga Patrol 3 na bara Patrol Action Henry sitwasyon sa Metro Bacolod. After ka nakaresponder si Action John Diaz sa sining shooting incident dira sa may area sa Barangay 29. Primero may info magari ka may shooting incident pa to sa area sang Putataytay pero it's happen nga negative to Pero may nakapalagyo nga priso sa custodial facility sa station number 9. Dalingi naman ang ulo ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa station number 90. Muna sila lang kapo sa ilaobra, ambot nga agi na pabudayan pa nila. Sigurado ko manabat naman din, abi nyo sino, jailer naman nga on duty sa station number 9. Kining mga tao ni nga mga pulis naton mula sa na destino sa mga police station, San Henry, bastante ni sila permisa kwan sa Rebinder, Regionder, kung isa may mga pulis kaya nga tig-abagul Nablang wala gahalong sang obra nila. Sigurado ko, ini na palagyuhan priso sa custodial facility sa police station number 9. Ang jailer, basi serbi pa rin nga desk officer, sigurado ko Action Henry, nanghampol naman isang kasla. Sigurado ka, kaso naman ni administratibo. Wala pa ka mga dudla to sang natabo sa station number 3 to nga ang jailer kag ang desk officer din pa priso ni Colonel Henry Biñas. At ang kulbaan ko Action Henry ining jailer o the desk officer ni sa station number 9 base mo man sa iyang pa priso liwat ni Colonel Biñas. O swerte ti kaso naman kaso criminal infidelity in the custody of prisoner. Sigurado ko mo gining kaso kriminal at bangon niya. Kakondemanason, kaso administratibo, gross neglect of duty. Patay kang bata ka. Ang sentensya nobo dire kondemanason, dismissal from the service. Bow, ini nga mga tao, mga amigo, ini nga mga pulis. May paghalalong ka mo bla. I mean, ang obra nyo bla, obrahan nyo sa husto bla. Amo na itong linok panay sa balita, itong pinalagyuhan sa 4 ka priso, itong station number 3 to. May lang nga swerte, kaya surrender, kaya nahadlok. Kaya may nanay ko mag-surrender ng nakapalagyo, actually, nga priso sa station number 9. Ang gingamit niya, hindi alagari, barbecue stick, Sir El Rey, ang gingamit niya. Grabe no, barbecue stick, huwag gikabatsag ang gwardya. Ano
Ano nga sistema man? Ikulbaan ko sila ba si Marilib naman bala si Police Lieutenant Junito Pastrana sang obra sang iya dira pila lang ka makapulisan bo. Ayo, abi pagkalalo ka mo sa obra nyo para di ka mo makasuhan. Maluoy ka mo sa pamilya nyo, maluoy ka mo sa kugalingon nyo, maluoy ka mo sa profesyon nyo. Doble na sweldo nyo daw, nagapabuyan-buyan pa ka mo sa obra nyo. Ini mga tao ni nga. Check na si Action Jan Diaz Saka, naman ko rin nga akong kalamay, Action Henry, Sir El Rey. Observation report sa nga to si Patrol with Action Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action Jan Diaz, Observation report. Jan, may gabi, please come in. Action Eric, kung balita ito, pagkabalangin sa gilamang mambal ko karon nga gabi. Yes. Was ko numay! Hariya lang ko numay. Na mo na lang tirada. Tenga. Kuwan ba doon pala na dito ni Papang Nixon ba? Was ko numay, Ariala kon maisa. Doon mo ganito na tabo sa mga adlaw. Alin na las 11 nga balita nga naglulupok, tubtob na Huwag pa kami kadungka sa among nga ginalinan, ara naman. Ara naman, bao. Pero karon nga adlaw, duwa ka patrol ako nasakyan. Patrol driver si Action Papang Nixon. Pagkado kayo gay ginsugat lako ni Nani Kirao sang Patrol 3 Action Eric. Yan ako mo na bla. Puerte no. Ay si Papang Nixon nag-duty? Kagina, sang temprano, kay kabalo ka early pa ko nag-in. Kay per-requested may Lieutenant Colonel Joby Espinido. Uy, grabe. Doon mo ka nag-isubong kadiman kay Colonel Espinido? Gina-request ka ganyan ni Colonel Espinido, bilib ah. Wait at surfing inati, may ginakatubang ka ba ito ginang mga kabataan. But say na lang, kaya ang gintawgan, Action request is ang Action Radyo. Bilib ah. Sang CDEO ina pagkapunto ganyan mo itong kitaan ko ina sa ginaka-cover full coverage sang bypass operations ng CDEO kay kita itong na-recognize kay ina ni CD ni Colonel Henry Benyas si CD para itong ina CD sa area sa din area sa Banago siya gid ang nag-supervise actually kaya wala diya si Lieutenant Colonel Espinido mo ang periya ng tropa di si Jubin kadto Nakin siya ang nag-attend sa conference sa regional office. Okay. Kabalo do may mga gagugwa nga balita nga may mga changes. Siya gipadala to ni CD sa conference sa region. Yes, do nag-swap sila Action Eric kay may hikot dari si CD nga importante na timingan nga nagpatawag immediate dito instant nga conference. Available si Sir Espinido, siya ang ginpadala ni Colonel Binyas. Adyan ka, si Colonel Binyas sa Iloilo. Hindi. Si Colonel Binyas, si Espinido ang ginpadala dito sa Iloilo. Si CD mo nag-serve nga witness to sa operation sa Banago? Yes, siya nag-supervise. Tinga nga, may video ka ni Kuan Espinido Kaya si Lieutenant Colonel Espinido, nagingagaw balik, Action Eric. Ba, nagingagaw after conference to sa Kuan, Iloilo. Oo, after conference sa Iloilo, ginagawag sa balik conference sa Pinabtan pa ni Espinido si Colonel Binyas to serya? Waay na, kay timing nga gin-inform about the station number 9, naglungo si Colonel Binyas naman kag nagbatrito kag ahikot actually kag plastar. Galingin naman ulo ni Colonel Binyas ni. Gani amo to actually nag-conference sila. Amo ning na actually di mo mabasa gila yon ang head of offices ng Sunarek. Kay on the ground ni Sir Colonel Binyas, gila yon sila take into action. Ang problema lang is lower level, araba lang mga jail guards na assign ang mga problema kung sa kaya musling ko bala permi action dyan nga ang obra nila kapos sang trabaho nila ginapabudlayan pa nilang kagulingon nila. I mean kasimple sang obra bala nila magbantay na sang priso, maglilit sang priso kung anong sitwasyon da. Kaya mo nakapos ang ilaw bra pero nga malutsar pa sila kapapalagyan pa sa priso. Yani, amo na, that is why on the level of the city Colonel Binyas, iya nag-take action sa amo na gin preso nila, gin kasuhan nila ang duwa ka mga pulis nga naka-assign their action Eric. No? Ang kasakahan naman kaso ni Binyas ng jailer naman kagdis officer.
Oo, doon mo na, ang tabo. Ini lang nga hapon. Actually, kagina, pagka-ugto, pagka alas 11, di ba nakapalagyo, action direct? Oo, aga pa Pagka to. automatic, yun rin niya, hold, gin duwa ka pulis, sila sulod sa prisuan. Duwagi sila. Duwagit sila. Okay, kita mo natin. Amo mo to natapos sa duwa ka pulis na napagyuan, 4 ka periso, station number 3 to. Oo, doon mo na sang tabo, man action direct. Pero pamangkot ko si Lieutenant Junito Pastrana, lapag-yapon niya, hepe, yapon. Yes, ara sa yung hepe, Japon action direct. Ate, okay. I-check nila kung on that day, or on that time, sino ang in charge. Kaya di ba, meron na kisang si deputy, kung si hepe. Correct. Depende kung anong ilang schedule nga duwa. Oo, te. Pero para sa ino, ang OIC subong ang deputy. Hindi man YC, ang kuha niya, assistant I think actually direct do kaya gina nag-call ko sa station number 9, ang address sa akong sa nagsabat is OIC. Kung wala ko nakuha iyang full name kay Chopping Linyap. Pero as far as I know, si Lieutenant Pastrana, I think OIC at the same time, Deputy Station Commander. Yes, actually direct. Okay. Sino ang kalan niya? Nagakandak si Sir Pastrana sang managed operation. Sino ang deputy nga naka-duty at tayo sa Balagyo ang priso? Nalipat ko ang name niya kay Chappy, ginakita to sa may area, sa may barangay 30. Tipo bastang klaro nga hindi iya duty at the time ni Pastrana. Amo nang i-clear pa naton. Hindi pa naton ma-confirm na kung sino duty at that time magsunarek. Kaya wala pa nakapagawa sa report ang police station number 9. Sige. Sa mo sina nga kaso, no? So 11 a.m. para balansa tumakagsunan nagkatabo sa bilog nga Bacolod sa nga karon nga adlaw alas 11 sang aga. Napalagyuhan sa isa ka preso nga may kaso illegal nga droga ang police station number 9. Alas 2:30 sa hapon, nagpatigayon sa bypass operation ang Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit. Ang subject nila, ginakabig do himata bala sa anay leader nga si Rami Poha sa Barangay Banago, Action Direct, ang na-recover mga 420,000 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan sa Cebu. Alas 4:30 sa hapon, mga alas 5 na, nag-serve ng search warrant ang Pidea Negros kung sa rin na-recover nila 540,000 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan sa bugikan sa posisyon ka kontrol sang isa naman dari ka miyembro sang LGBTQ community. Alas 7 sa gabi, gintiro patay itong si Johnny Balaliso to kay Naxon Ereka sa area sang Dalan Mabini, Barangay 30, sulad sang Bacolod. Ang another before si Naxon Ereka alas 7, alas 6 sa hapon o sa gabi, nagkandak pa sa bypass operation ang police station number 6. Amo na nga kagina dito sa area, naka-civilian, no, using si Police Captain Elmer Bonilla, kaya bago pa ginatapos sila nga bypass operation, namo na tabo dra area sa barangay Mabini, Action na Eric. Tema ko muna to ba ng chronological event kaya nagkakatabo sa sunod sa Bacolod karon nga adlaw. Pero na comment to statement kina ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesman sa BCPO. Kabi ko isolated case lang man kung pagpatay diri naman kay Liso kay tiila nakitaan nga inigali may anay record na sa pagpangawat, no, may robbery, may theft na ginfile case 2017 kag 2019. Pero mo pag ginalantog, pag mas madalong motibo sa pagpatay sinisiya Action Eric. So far mo naman kakso, no, aton naman din nga palibot sa sunod sa Bacolod, medyo masulukos ako aton nga mamayor nga dalanon, particularmente din naman kakso, sera sang Dalan Lacson. Ang protocol live kita nag-report. Anong area naman din sang Dalan North Capitol Drive, Dalan Lacson. So along lang sa tutaran nga magkakson nga nagabiyahe sila naman nga kagabihon. Inay nila sa pagpanakayon para of course safe kita sa mga dalanon. Mga kakson, nga ano ba dapat kabatayan nga bitad din naman sa itong ipagpangalagad. Balitan magikan diri sa kapulisan. Doon sa kapesos ka balora sa ginasuspetsyon subod na recover sa bypass operation sa police station number 6 sinigid lamang nga gabi. Detale sa giban pa magsong balita mabatihan sa mga pagpangalagad sa Action Night. Nalagay na utod si Action John Diaz, no? Balikan to sa iya sining talis puspusan sa iya sining observation report. Diyan, please sa kambak. Direct, no? Mga kagsyon, tandaan, nga isa sa rason sa pagtugas sa balatian sa itong lawas sa mga paguyang o kunong paglubo sa aton immune function. Ang mahigko kolon, kagang indiregular na pagpagwas, ang higko sa itong lawas ang may dako ka papel sa paggawa sa aton immune function. Ano na dapat imposible gid lamang para sigod kagpasan nyo gon ang inyong immune function paagi sa alaw-alaw pagdapit
siyang Super Fiber. Ang Super Fiber, ang isa naman kadikalidad, kagarantisado nga solusyon. Agad aton regular nga mapagwa, ang nagatipon hiko sa aton lawas. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganyan pa ito magkaksyon, baka nasang Super Fiber. And available man dara sila klinika sa Life Extension Clinic, JA7 Building, Dalan Lacson, Surad Sang, Bacolod. Doon kabilang kay Sir Hendran, nga nagamonito dira sa police station number 6 kay Police Captain Elmir Bonilla. Mga gabi naman kay Ma'am Wendy Basa, nga nagamonito man sining kagab iyon. Rekta sa Batola, ang sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Batola sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action John Diaz, tayo mo nakabisi sa Action John kaya kaina, kung temprano pa. Iti wala to o ang kwan responderan na sa mga drug operation kaga shooting incident ina lamang gabi. Balikan tara sa Action John sa dugang niya sila nga ma-action balita. Observation report na Action John Diaz, kaya dorong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilo de kalidad nga mga medical doctors. Kantuan nyo lang pamasyaran nyo lang Dalan Lacson, GA Esteban Building, araw ng opisina sa Life Extension Clinic. Drama ni mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balati ang nadala, damo man siya balati ang napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan dinabutika, ilabi na sa tanang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, katui, kamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, arad ng opisina, sang Life Extension Clinic. Ang report ba ni Action John Diaz, kinadurong sa inyo sa Kalawan sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management sa iyo sa nga liver detox, mag DTX 500 capsule ka adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may ara ginatawag nga detoxifying compounds. Amo ni siya bali nagatinlo sa aton sini nga dugo kag sa aton sini atay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, magtumar adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ay, nanotong akong gahunin na to siyaw. Do hindi to yamo. Ha? Do nagbisyo naman sa Action Henryo. Mo gid daw. Amo gid ang ngambal ko daw. Bisyo gid siya. Hindi ka bala magbisyo karon pa nya punon ta ka. My God, I hate drugs. Natandaan nyo gina permi ngambal ni Presidente Duterte. My God, I hate drugs. Oy, by the way, ginaagda ang mga nagkaiping nga barangay sa barangay Panukoy. Ang barangay Panukoy magapatigayon sang first na una ini first lamhitanay sa Panukoy Sinulog Festival. May ginapabugal namon yun sa barangay namon. Kung may mga solo Sinulog Festival sa ibang nga banwa, ang amon barangay may ara man kaugalingon nga festival. First time ini matabo sa barangay Panukoy ang ginatawag nga first lamhitanay sa Panukoy Sinulog Festival.
magasugod din sa Enero 19 sa mabot ni nga Domingo. Alas 8 sang aga hasta sa alas 5 sang hapon. First time manini matabo sa Barangay Panukoy ang ginatawag nga First Barangay Panukoy Airsoft Event sa kooperasyon sang Negros Airsoft League Incorporated. Ang matipon nila diri sa sining grupo sang Negros Airsoft League Incorporated nga registration, part sini ang beneficiaryo ang amon nga mga senior citizens. Ako kadaan nagapasalamat ko as chairman sa social services sa Barangay Council sa Barangay Panukoy. Subong para nagapasalamat nako sa grupo sa Negros Airsoft League Incorporated nga ang part sa ila sini registration will go para sa amon nga mga senior citizen. Salamat gid Negros Airsoft League Incorporated. So malantaw kita sa 19 sang Enero sa mabot ka Domingo, alas 8 sang aga hasta alas 5 sang hapon. Makita nyo kung paano maghampang ang mga taga Negros Airsoft League Incorporated. Grabe man nga mga armas sila, silimudo tudtuod kag silimudo sinoman sila nga mga military kung mag sok-sok sang uniform nila, no? Sa Enero 24, Biyernes nga adlaw, alas 8 sa aga hasta alas 12 sang ugto, may ara kami patagyonon dira nga bloodletting activity kag dental mission. Pag Enero 25 Sabado nga adlaw, alas 6 sang aga, may ara kami nga mangrove tree planting. Mangrove planting dara sa shoreline sang Barangay Pahanukoy. Pagkagabi, Sabado, Enero 25, may ara kami nga Miss Gay Lamhitanay Queen sang Pahanukoy 2020. Kag sa Domingo, sa masunod pagiging Domingo, Enero 26, sa isang aga, may ara Zumba sa Panukoy, may ara nga misa, alas 9 sang aga, may ara mandara pottery making demonstration. Balokati ang Panukoy tatak kag na kilala ang Barangay Panukoy nga manoghimo kulon action dendri. So kung kulon ang ginahambalan, produkto ina sang Barangay Panukoy. So may ara kami dira nga pottery making demonstration. Ipakita namo sa inyo kung paano maghimo ang taga Barangay Panukoy sang kulon. Launa sang hapon, ang ginabantayan sa halos tanan, Sinulog Street Dance and Arena Competition, First Lamhitanay sa Pahanukoy. Kag pagkagabi, Enero 26, Ram Guardians Night, sponsor sang Ram Guardian Incorporated. Amo ng mga activities nga naka-line up sa First Lamhitanay sa Panukoy 2020, Barangay Panukoy, Bacolod City. Sa kaalawan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, sa Barangay Council, sa Barangay Panukoy, sa din kita, isa sa mga nagaserbisyo sa Pahanukoy nun. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Sa nagapamangkot isakon ko din dampi malantawang airsoft competition. Ang first nilang competition dadawara sa football field namon sa likod lang sa among barangay hall, and ang ilang second event diri sa may Purok Bantod sa Barangay Panukoy, no? Pero sa agay so may ara na sila nga competition nga ipakita dira sa inyo sa aton dira nga football field sang Barangay Panukoy. Dira sa aton nga daw plaza bla. Kadto lang kamo daw sa aga 8 o'clock. Kita-kits kita dira. Toto ayan da isa da sa Toto ayan bunda bla. Isa sa mga miyembro ng Airsoft da. Miyembro ng Negros Airsoft League Incorporated. Ayos! Sige, i-check na ng mga report na gikan sa ato cinema correspondent. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:46 na.
Kasing sa oras na, no? Unang to check a report live gikan sa area sang Northern Negros. Naka-standby si Aksyon Arnolfo Salmorin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ari sa Aksyon Arnolfo Salmorin sa line number 3 sa report. Aksyon Arnolfo, may gabi, please come in. Action Eric mayong gabi sa RAN. Isa ka personas gidakop tungod sa illegal gambling violation on Presidential Decree 1602 sa Barangay Lubang, Calatrava, Negros Occidental sang alas 3 sang hapon, January 17, 2020. Ang suspetsado amo si Winslin Ray Arioste may insaktong pangdaron ni asawa kag residente sang Barangay Lubang sa Sininga, Banwa. Samtang ang operatiba nagpatigayon sa illegal gambling operation kag nagresulta sa pag-imbargo sang duha ka bilog nga machine paginganlan pop games o lokally ginganlan nga buhagay. Ang amo nga machines may ara unod nga kwarta sa sulod nga 127 pesos. Kag ang duha ka machine gigamit sa illegal gambling kag kwarta bilang ebidensya ara subong sa kustodiya sang PNP facility for proper disposition of the case. Kag ang suspetsado ara sa idalom sang pag-imbestigar ni Police Staff Sergeant John Mar Palabrica. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava PNP sa Action Night Patrol Action Arnolfo Salmorin naga-report una sa balita, una sa Action Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kay Aksyon Arnolfo Salmorin. Ang balita ng Aksyon Arnolfo Salmorin ginadroon sa iyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Kanami sang feelings kag ka-relaxing gidya. Ang isa katasa sa kape karo ka istorya kabalaw po sa mga barkada. Ang kanami pagkita inyo sa nga istorya sa kada higop mo sang mainit nga kape samtang naga-bulobang ka. Ang mas more ko ng kape nga ginainom ninyo, healthy coffee. Pareho sang Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, imo ini sa Santon Soya kag Balunggay. Healthy coffee para sa mga coffee lovers. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Alin sa report ni Aksyon Arnolfo Salmorin. Sa ilota sa report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Percival Villamor sa report first. May gabi, please kabihin. Mayong gabi, Action Eric kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 5 sang hapon ang police station sang Valladolid, Negros Occidental nagkandak sang operation against the most top 4 wanted person sa Barangay Mabini, Negros Occidental, Valladolid. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police pod ang alerting sang station, nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Edwin Alcala Ingit-ngit alias Edwin, 36 anyos, soltero, pumuloyo sang Barangay Mabini, Polo Pandan, Negros Occidental. Ini si Edwin Aksyon na Eric ginaresto na pinaagi sa warrant of arrest nga may kasong
sa case number 15-005-B sa kaso nga attempted homicide. Ang warrant of arrest gin-issue kag ginpirmahan ni Honorable Honorable Noel Demiren C. Damian, presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court Valladolid, San Enrique, Pulo Pandan, Negros Occidental. Ang warrant of arrest may pirma sadtong September 23, 2015 kag may fixed bail nga 12,000 ka pisos. Si Edwin Alcala ara karon sa custodial facilities sang Valladolid, Negros Occidental para sa iya proper nga disposisyon. Report live gikan diri sa Valladolid PNP para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor. Nag-report sa Bacolod, Aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol! Ayos, salamat gid Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa paputi sa panit, ilok, tuhod, kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Ay, nano. Action Night Patrol! Doon naglumpat ka tayo na. May gabi dira sa kay Toto Roy Beltran. Kag ginatamyaw taman dira si Bing Manoho. Nagapaurok-urok kin si Bing Manoho. Alin kay Humberto Yelo Manoho. Wow, QWERTY ha. Pwede ko no ka-join sa Miss Gay di si taga-Granada ho. O ba si taga-barangay Pahanok ko na naguro. Way ko ideya kung pwede taga-barangay Granada. Si Gracian Villarosa. Nagabidira sa kay Gracian Villarosa. Maninoy mae kagay maninay Chari Salvacion da. Mayong gabi ka mayon dira nga pagpaurok-urok no. O sinunoy manggubat kagabi ayawan ko katawag siya kapabungol sa gabi. Hindi alerto si Kwan, sinunoy manggubat sa Robilio Taxi. Pero ginatamyaw si Jory Britannia. Sa Granada Heights, gapaurok-urok man si Narsing Ferrer, kag si Nora Ferrer. Sinunoy manggubat na nagatamyaw sa Robilio Taxi. Noy, natatawa ko pala si mo, alerto ka bala. Nakapigaw sa imo sining transmitter. Boy Dayo, Felix Gar, Ala Navales, mga tamis boys, ara na sila. Nagapaurok-urok na. Tamya ko si Lagini Iskora, happy birthday lang. Aling kay Toto Blanco ang panamyaw. Kay sa Kwan, Dikogon BCPO, Dikogon, ano nga police station nga, malipat ko. Si Toto Jervin Ayan Impanti Bonda, motabla kinahambal ko, miyembro sa Iglesia Negros Airsoft League Incorporated. Wow. Tikita na ito na Toto Ayan sa Barangay Panokoy, sining first Barangay Panokoy Airsoft event sa kaluwan ng Negros Airsoft League Incorporated. Kita ko tong picture ni Toto Ayan, kaangayan kasi mugli Toto Ayan. Daw military ka man. Ay, 40. Manong Ramon Caglilla Taton, may gabi dira kay Maninoy Rimo Tampipi, Maninay Clarita Tampipi, Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Panokoy, baga pa urok-urok yung silaw. Action Night Patrol. Again sa mga dikagon sa BCPO ha. Happy sinindira sa inyo. Salamat sa inyo sa inyong pagpamati ha. Si Rosemary Bailon Mirada si Rosemary Bailon Mirada Bailon sang Kuwait ga pamati man sa aton ha. Si Hobbs Cachero.
Si Hobbs Kachiro, ayos yan, idol. Eric. Sino ang ayos? Job Kachiro? Totoo ayan, bunda. Din ang event action ludi. Matanaw ko, basko, ginalantaw. Nugay ka gani ninyo, ha? Basko, kagaya guro lang tawon. Ning si ninyo, niga pa abu-abo pa ninyo. Ginawa ko ng lawag sang inyo the event kay isa man ka-membro sa Negros Airsoft Lake Incorporated. Ay, puwerte. Si Bon Carlo Di Paula, gamonitor sa aton. Si Bon Carlo Di Paula. Si Christopher Redfield, mo ni si ninyo. Si Bon Carlo Di Paula, ano ni siya ni Toto Louie kag ni former delete Lieutenant Eddie Di Paula man. Si mga apoy no bata yaman eh. Sa kay Idol Idol Ojor Limor Otaner. Ay, birthday. Kapaurok-urok sa wa. Si Roger Abacaro. Samyayo lang sa daan Banwang Pamilya Abacaro. Damog inga salamat. Way problema, Toto Roger Abacaro. Matik ka. No? Wanaya problema. No problema. Alerto ko karon kay makaon ko dila kagatay. Nugay na nonoy manggubat. Karon pa kan unta karon sungad. Kababoy. Si Smiley Azero, may gabi da. Kag malandara nga pag paurok-urok. Sa kay Gilbert and Heli, may gabi lang. Kay Inday Blaza. Si Arlene Ana Grace Yuzel kag Tricia sandumanan nga paurok-urok gid siling ni Jenny Garcia. Pre nami pagid in next new festival panghagad kamo sa Gabaligya Talaba Festival sa barato lang. Magabidala kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Huwag ginapanang kunang ko ito pre Raymond, ang imugod talaba. Lubitin ko ito sa gindala mo sa akong. Ay, puwerte ka na midturn sang tambok. Kustos tuwagin ang luto, no? Si Jonel Sabasteban, si Jonel Santi Esteban, araga pa urok-urok man sa ho. Si Maldita, pinagret niya lang si Loloya Julio Baradas sa Tangob from gwapa-gwapa niya nga apo. Si Chacha Arico sa La Carlota. Baw, kano kada Maldita sa La Carlota? Grabe yung ngalan sa FV, no? Maldita. Maldita, gining ko. Malandara kapag paurok-urok ka. Sa kay Jan Langustada, happy listening. Sa kay Josephine Bisera Biasong. Latex ang amon nga palhit nga may sabaw, may tubi sa dagami Kay ihada Joji Cordero da, no? Yada, may gabi da si makamailan dala nga pagpaurok-urok yada. Dito tong akon kinang aksyon anang resulta sa luto to kina din tuman arigel dala kita. Nalipatan ko ang resulta sa luto ko maakigan patan sa mga nagabantay resulta. Aring resulta sa loto 658 jackpot price wala si may nakakuha nga jackpot price sa 658 porti ka nako 126.3 million pesos. Resulta 658 14 11 21 9 16 17 eskalira ba? Again, 14, 11, 21, 9, 16, 17. Resulta sang 645. Jackpot price, wala sa man nakakuha, 8.9 million pesos. Resulta, 4, 8, 21, 39, 18, 15.
Again, 4-8-29-18-15. Ayos, ayos. Sutil gini si retired Colonel Placido Hintulio na dapat pare ang ngalan sa inyo festival Minunga Festival sa Pahanokoy 2020. Una mo ni balaan si Police Retired Colonel Placido Hintulio mong Minunga Minunga Festival sa Pahanokoy 2020. Buyong agibla pare mo. May gabi nila kay Barbarian Sokita, kay Toto Frankie Alojado, gapa urok-urokin sila. Si Jeffy Groffy Hawod, hindi nga sorry, the main road. Saan mo siningon niya ni Man? Okay ka pa mangko sabay kuno ginadakop hindi malako na damong sa lawayon. Amo sa lawayon subong nga driver pwera lang sa Mayo Oy may gabi galit dira sa kay Police Lieutenant my good friend Arlene Torendon. Wow. Muni si Police Lieutenant Arlene Torendon ang chief bala sa Davao PD ay purti niya pisan. Guwapa na pisan pa. Mamista sa kuno. Kadto ko lang to, Ma'am Arlene. Isagin sa mabiyabi si imo si Kapitan Bibing Noble sa Amon Fiesta sa Kwan sa 26. Sa Amon nga First Lamhitanay sa Panokoy Festival. May gabi dira kay Police Lieutenant Arlene Torendon. Iya gusto subong udi ay muning mapisan kaga mabuot guwapa kada WCPD chief sang BCPO. Why kita da? May gabi sa kay Sir Alan Sope. Sir Alan Sope, may gabi dira sa imo. Totoroy tay hopon, may gabi gid Si Toto Romeo Cadorna, gapaurok-urok. Salamat kay Toto Romeo Cadorna sa kay Benefi Monte Castro, gapaurok-urok sila ho. Kay Migoko Dani Alcoreza, may gabigid kay Legion Ilano, gapaurok-urok siya ho. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family, gapaurok-urok gid. Tarsa gini si Ma'am Arlene Torindon mo. Sige mama, note din imo hambala. Si Jeffrey Sealed. Jeffrey Sealed. Mga bagotaris nga mga listener, no? Si Nonoy Anoche and family. Si Manang Ideta Yanson Binoman, may gabigida. Sa kay Sir Edwin Pineda, sa kay retired Captain, kung medyo na siya pag-retired, Renato Famin and family, no? Sa kay Elizabeth Malaka Gamala, may gabi, kaya pa urok-urokin sila. Si Mane Lokyas da naman, Bigo yan Nonoy Mateo, tamyaw lang. Gasyat Pula, 65 years. Rex Mas Bacolod, may gabi. Hotel Ramos and family, taga Police Station number 6, may gabigid, mga K9 ni Captain Bunilyada. Sa kay Miller Sekenya Cañete, may gabi. Sa kay Madam January Santillan, Noble. Kay Kagawad Peter may Noble niya, do kondisyon ka preya. Buyong ginimigo kung kagawad mo. Si Lodi may Noble. Bye, Perty. Sweetie Pie, good evening. Sa buong sa barangay 35 si Prince Ryan kag si Aryani Hilawos gapamati gid ba siling ni Sweetie Pie
Kay ihada touch, kakaihado Felric Sumugad, pa urok-urok man. Mga diamante, pamilida, mayang gabi ha. Sa kay Jose Jordan Jr. da, mayang gabi. Sa kay Jacob Ravena. Sa nga Paglaong Village, Barangay Mansilingan, pa urok-urok yun. Si Ana Andrea Famoso, pa urok-urok man ho. Mr. and Mrs. Lorsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Paring Amig Garcia Godra sa England and family, mayang gabi gid. Sa kay Read Mankind. PO3, Ryan Paifon, in action. Mawi Valyar Husos, bayang gabi gidara sa inyo ha. Sa kay Frank Padronya Toledo, mayang gabi. Nagapaurok-urok. Si Naisel Morales Fabol, aga monitor man sa ato sa pagpalagad. No? Sa kay Toto Ernie Encarnado, da mayang gabi. Sa kay Kim Rosalina, sa tagob nagkapamati iman sa aton sini nga pangalagat. Arak lidang ilang ikaduang nga hugnato sa BTS bala, Bantod. Ginabandon nga balay, Baskog na da kay Open Field, no? Idra ang second nga aksyon ngay muon sang mga taga Negros Airsoft League Incorporated. Ayos, balik ta, pagbalik naton, report na action dyan, pagkatapos lang sa ito sa importante nga mga pahibalo. Santo Plus Herbal Oil.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Night Patrol! Pabalik diri sa ato sila pagpalagad si The Guard team kapamangkot sa latest incident sa shooting na sipad-sipad ito kay na. Iprano pa sa programa ng Action Brian the same time sa ito nga program, no? Anyway, bantay lang ang latest development dugang Buasaga. Sakay Nainimo. Ay ka-cute nga ngalan, no? Lisa Ramos, Ilonda, may gabigid. Sakay Melcho, ha? Action Eric, ilibre ta kahilot. Pag makapauli ko da. Oy, pwerte may magmasahe ni Gros Toto Romeo kadurnay. No? Si Police Major Jobel Sidel ara magaliog pamati makanagarantaw sa to sa live streaming, oh. Hepe sa Police Station number 1, no? Kaya dala mga K9 may gabi kita. Balikan ko si Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yes, Action John Diaz sa balikan report. John, please come back. Action Eric, arestado ang 3 ka mga persona sa bypass operation ng Gimpatigayon sa mga kapulisan sa Police Station number 6 sa area sa Proc Sunrise, Barangay Tacoling, Shrad, sang Bacolod, Cosrina. Nagkalalag pandri, ining 3 ka mga persona naging kilala Sanday Olga Javier, alias Puka, 54 anyos, ka Roger Pena, 50 ang edad, sa kini namang si Jomar Cruz, 28 anyos. Sa Pinas, kag si Javier, lun sa residente sa Proc Sunrise, samtang ining si Cruz naman ang tumandok sang Purok Malinonga, Barangay Tacoling, Shrad, sang Bacolod. Na-recover diri sa posisyon kag kontrol sining mga nagkaladakpan ang apat naman diri ka mga sasay sang suspected sa butanan ini gulubanta na kabalor 12,000 ka pesos. May-ari pa kay Action Eric nga isa ka improvised tutor kaga kwarta nga man ginapatihan ng ibang proceeds sa pagbaligyan sa illegal nga droga ang gigamit pagid niya bypass money ang na-recover man sa mga kapulisan. Sila karon nga 3 ang preso sa custodial facilities ng Police Station number 6 kung sa diin ining subject nga si Javier ang magapatubang sang kaso nga paglapas sa Section 511 sang article Section sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 samtang iban pa nga nagkaradakpan ng mga tubang naman sang kaso nga paglapas sa lagyan nga dumi sa pagupot sang iligal nga droga. Nagapabilit sa kompreso sa custodial facility sang Police Station number 6 Action Erika. Mga ka-aksyon, balitan na tipon sang patrol sa mga gabi. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Sunod sa aksyon na sa Bacolod, Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat, Action John. May pahabol, Virgilio Chavez Cañete Jr. Happy listening. Calamansi Street, Capitol Heights 1. Ay, gali ka. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi si Rimano on Friday night sa Action Night Patrol magkatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Sabado night 9:30 to 11, same time, same station. Ato sa nga patrol unit reporters in action. Ang nagpagalakad gaway sa action Arnolfo Salmorin, Percival Villamor, alang-alang ta magkuha kay Action Roger Goti buwas Sabado night ara sa. Of course, Action John Diaz na ikarawa ito pinuto sa Patrol 3 na Bara Patrol. News Center Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hendrix Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Company. With IT expert Sir El Rey Dutilios, Transmitter Control Tower, Barangay Tarong sila sa Bago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Peñalan, Backup Security Guard Tunog Banwa, or Backup Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Rex Cantong, Yulakad ang Kurman, Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista,
Ayaw makalipat at ispagtulog magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko, Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!